by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga lideres kag miyembro sang drug group sa isla sang Negros ginatagan ultimatum ni Espinido. Bacolod mangin safe kon maglupok gidman ang bulkan Kanlaon. Sa balita national, 12 ka mga establishmento ginpadalan sang notice of violation bangod sa tuman kamahal nga face mask. Executive order nga magapadasig sang transaksyon sa gobyerno ipagwa sang presidente. Sa balita international, 7 ka miyembro sa mga prosecutors para sa Trump impeachment ginpagwa na. Santa sa sports, Jazz may napulo na kasunod-sunod nga pagdaog sa NBA. Balita entertainment, Luis Manzano ginakusahan nga pagpamintaha sa pagpamaligya sang face mask. Samtang sa balita espesyal, aton pagistoryahan ang mga manaming negosyo subong nga 2020. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Huwebes, Enero 16, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Wala sang ginabantayan nga low pressure area ang Pag-asa sa sulod sang pungsod. Sunod sa Pag-asa, ang northeast monsoon kun amihan ang ginabantayan karon sa Pag-asa sa Luzon kag ang tail end sang cold front nga nag-apekto sa Bicol region kag sa Eastern Visayas. Sa weather forecast sang Pag-asa bangod sa amihan, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan karon nga adlaw nga may pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon kag sa iban nga bahin sang Bicol region. Mangin magalumon man ang kalangitan nga may isolated nga pag-ulan ang ma-eksperyensyahan sa Batangas kag Cavite. Sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon, maka-eksperyensya man sang magalumon nga kalangitan nga may isolated lang nga pag-ulan. Sa Sorsogon, Masbate kag mga probinsya sa Samar, magalumon nga kalangitan man ang magaluntad nga may laptalap nga pag-ulan bangod sa tail end sang cold front. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo,
wala sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:06. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, ginhatagan sa Bacolod City Police Office ang 15 kadlaw nga ultimatum ang tanan nga mga lideres o kun miyembro sa mga drug groups sa isla sang Negros. Sunod kay BCPO Deputy City Director for Operations Police Lieutenant Colonel Jovi Espenido, tubtob na gid lamang sa katapusan nga adlaw sa bulan sa Enero nga bukas ang iyang opisina sa mga drogista o kun ginaligar may angot sa illegal nga droga. Sa mga nabilin nga inadlaw, ginalauman ni Espenido nga unta na sa mga drug group sa magbaligya sa illegal nga droga kag magkooperar sa mga kapulisan agud mas mahapos nga marakpan ang mga personalidad nga yara sa likod sang negosyo sa siyudad sa Bacolod kag sa kabuusan nga isla sang Negros. Ginpaatag man ni Espenido nga sa pagtapos ng ultimatum, hindi siya mag-akomodar pa sa mga ini. Nagpasalig naman si Espenido sang seguridad sa mga mag-aupod sa kampanya kontra illegal nga droga. Usap tayo ng dalawa. Pero samahan kayo, gusto nyo samahan ng barangay official o sino yung mga tao na kilala, influensya para magdala sa inyo dito. At itanggapin natin. So hanggang this only January, month of January. By February, kita nyo na at least magsubukan tayo. At least para din magamit yung sahod ko ba. Si Lieutenant Colonel Jovi Espenido. Nagpangabay sa Bacolod City Mayor Evelio Linadia kag Vice Mayor Elcid Familyaran sa otoridad nga hatagan sila sang listahan sang opisyal sang barangay nga ginalegar imbulbado sa illegal nga droga. Una ginbulgar sa Bacolod City Police Office nga may duha tubtob apat ka mga barangay officials ang in-report sa ilang imbulbado sa droga. Sunod kay Linadia, wala ini nakahibalo kon sino ang ginatumod nga barangay officials kay nagalaom nga tagan ini sa listahan para makahimo ang syudad sa assessment. Dugang pa sang alkalde, depende na ini sa mga natungdan kag sa ila konsensya bangon nakahibalo naman kung siya o kung hindi ang ginatumod sa kapulisan. Nagasalig man si Linadia kag familyaran nga mga opisyals ng barangay nga nagaintra sa droga ang magbag-o na kag dapat maghalin sa illegal nga aktibidad. Mangin safe ang siyudad sa Bacolod sa tion gid man nga maglupok ang ginamonitor karon nga bulkan Canlaon sa siyudad sa Canlaon sa Negros Oriental. Sunod kay Executive Assistant Jomari Vargas, ang Cluster Head sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office o kung CDRRMO, base sa ilang pagtuon, hindi maapektuhan ang Bacolod kung maglupok ang Canlaon bangod 35.14 kilometros ang air distance sa siyudad kag hindi man maapektuhan ang Bacolod Silay International Airport nga 42.58 kilometros ang air distance gikan sa main crater sang bulkan. Duang man ni Vargas, lubos nga mapektuhan sa tion nga maglupok ang bulkan Canlaon amo ang banwa sa La Castellana kag siyudad sa La Carlota kag mga lugar sa Southern Negros. Ang siyudad ang magaserbi nga hub sa mga supplies sang relief assistance sa tion nga maglupok ang Canlaon.
Ginklaro man ni Vargas, wala man sa epekto sa probinsya kay sa Bacolod ang damlaglang paglupok sang Bulkan Taal sa Batangas. Marso 29, tuig 2016, sang naglupok ang kanlaon sang 12 minutos kang nagbugas ang volcanic plume o kun aso nga may kataason nga 1,500 metros sa ibabaw sang crater. Nanawagan ang Sangguniang Kabataan Federation sa siyudad sang Bacolod sa publiko nga magdonar para sa mga biktima sang paglupok sang Bulkan Taal sa probinsya sang Batangas. Sunod kay Councilor Ayesha Joy Villaflor, SK Federation President, ang mga donasyon ang pwede ipadala sa tagsa-tagsa ka mga SK Chairperson sa ila barangay o kung pwede man nga dalon sa SK Federation Office sa Bacolod Government Center. Lakip sa mga nagapanguna nga kinahanglanon sa mga biktima, amo ang N95 masks, tubig, food packs, bugas, bulong, sleeping materials kag mga bayo. Nagapakig-angot sa karon si Villaflor sa SK President sa Batangas para magbaton sa donasyon gikan sa siyudad sang Bacolod. Samtang ginpahayag na Executive Assistant Joe Marie Vargas, formal na nga nagpasar sa ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Council sa resolusyon angot sa donasyon nga bulig pinansyal sa mga biktima. Sunod kay Vargas, hambalan pa nila ni Mayor Evilio Lunardia ang kantidad nga ihatag sa mga biktima kag ini ang pagakuhaon sa Quick Response Fund sang CDRRMO. At the SK Federation of Bacolod, nag-acceptar kami sa mga donations ninyo in kind, preferably mga mask na, clothing, any food nga pwede tato ma-share sa aton mga utod nga victims sang Taal Volcano eruption. Kabahin sa pahayag ni SK Federation President Councilor Ayesha Joy Villaflor. May baluan antes matapos ang karon nga bulan sang Enero kung sino ang ibulo sa nabakante nga posisyon sa pagkakonsehal sa siyudad sang La Carlota, mata kung bangod sa pagtaliwan ni Mayor Luis Jackie Halandoni III. Sunod kay Acting Governor Jeffrey Ferrer, konsultahon niya ang pamilya Halandoni, kakatagan sang higayon nga makapili kung sino ang luyag nga pabuslon bilang number 10 councilor. Kung hindi naluyag pa sang pamilya nga magpili sa ila himata, ginpahag ni Ferrer nga ang iya ginapamunuan nga National Political Party kun NUP amo ang magarekomendar sa magabulos kag aprubahan naman ni Governor Eugenio Jose Lacson. Si Halandoni ang miyembro sang NUP kag kaalyado man ni Ferrer sa local political party nga United Negros Alliance. Nabakante ang number 10 councilor sa La Carlota matapos magsaka bilang vice alcalde ang number 1 councilor nga si David Baga Jr. kag nag number 9 naman si Konsehal Arnaldo Miravalles. Formal na nga nagpasar sa resolusyon at sa palunsod sa Bacolod nga nagadeklarar kay Chinese-Filipino billionaire Andrew Tan nga adopted son sang siyudad sang Bacolod. Si Tan ang chairman kag chief executive sang Mega World Corporation. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran ang resolusyon ang natala lang i-presentar kay Tan sa seremonya sa Pebrero 1 sa Bacolod Government Center bilang kabahin sang 15th Bacolodiat Festival. Sunod kay Familiaran, dako ang investment ni Tan sa Bacolod nga maghahatag sa economic growth, oportunidad kag trabaho sa mga taga Bacolod. Lakip sa mga gindeklara sadto sang SP nga adopted sang Bacolod ang masanday Filipino-Chinese businessman Lucio Tan, John Gokong Wei Jr., Henry C. kag Eduardo Cuanco Jr., singer businessman Jose Marichan, ring icon Senator Manny Pacquiao, kag former Senator Alberto Romulo. Samtang sa duga paginaton nga mga balita lokal, magapatukod sa kaugalingon nga working station ang Provincial Bids and Awards Committee kon PBAC sang Negros Occidental para mangin madasig ang transaksyon karon nga 2020. Sunod kay PBAC Head Attorney Rayfrado Diaz II, nakigsugilano na siya sa mga computer experts assigned sa Information and Communication Technology Department angot sa sining plano. Kung matukod sunod kay Diaz, mangin mahapos kag marasig na ang pagproseso sa mga papeles humalin sa pagsulod sang purchase request kag post sa Philippine Government Electronic Procurement System, pag-issue sa mga supplemental bulletin, bidding documents kag iban pa. Gindangop sa isa ka negosyante sa Action Radio Bacolod ang pula paghatag sang barangay clearance ni Barangay Felisa Captain Ramon Hardin agon makaoperar legal sang iya negosyo sa Bangga Tutong sa among barangay. Sunod kay Brian Bangiran, ginpahayag sa iya ni Hardin
nga kinahanglan niya nga magkuha sang certification sa tag-iya sang duta kag may problema ini sa sanitary landfill labi pa nga sa atubang lamang sang dalan nga ginalabyan sang truck ang sang basura ang iya nga baligyan sang frozen foods. Isa pa sa ginapunto ni Banggiran ang pagpilit sa iya nga mag-arkila sa one market nga ginadumalahan man sang kapitan. Nagalawom si Banggiran nga maaktuhan ang iya reklamo agon hindi maapektuhan ang iya nga negosyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:15. Sa mga bukol naman nga tubo sa inyong lawas. Sis man akong tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalan Nernais at ubalan sang gate sa Paglawam Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound yung managatinlo sa aton dugo kag atay. Ini man ang mayara sang active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit, mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede gyud nga deliver sa inyo pulian. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. 12 ka mga establishmento ginpadalan sang notice of violation bangod sa tuman kamahal nga face mask. Samtang executive order nga magapadasig sa transaksyon sa gobyerno ipagwa sang presidente. Ilangaton nagapangunan ng mga balita nasyonal ang detalye sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition.
Action! Firing line! Action! Firing line! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Sa ato naman nga paglikaw sa balatian, ang Life Extension Vitamin D3 amo ning aton ginarekomendar sa inyo. Isa ini ka super vitamin hormone gin-classify nga may therapeutic effect. Butsilingon, bulong gini siya sa mga ginabatyag nga balatian sa aton nga lawas. Ang Life Extension Vitamin D3 ang aprobado ini sang FDA Philippines, aprobado pa sang FDA USA. Kag mabakal na ito ni tag na pulo ka pesos lang kada soft gel available sa mga butika malapit lang sa inyo lugar. Siguraduha lang ang mabakal na ito nga soft gel may tatak nga LE para nga sigurado kita nga authentic kag hindi peke ang ato mabakal nga Life Extension Vitamin D3. Bisita man mag-action sa Life Extension Clinic, dira libre nga aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic aralan sa GA Esteban Building sa Medalon, Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Action! Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:21 sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. 12 ka mga establishmento sa Bambang, Manila ang ginapapanaugan sa notice of violation sang Department of Trade and Industry bangod sa overpricing sang face mask kag medical supplies. Sunod kay DTI Undersecretary Ruth Castelo, sa 17 ka establishmento sa Bambang, 12 ang may nakitaan nga naglapas. Dungan pa ni Castelo, pasakaan sang kaso administratibo kag kaso kriminal ang ining mga establishmento bangod sa pagpasaka sa presyo sang face mask sa tuman kamahal nga bili. Ginpangabay sang DTI sa publikong i-report sa ila ang mga baligyan nga nagabaligya sang mahal nga face mask pagi sa pagpadala sang litrato sang resibo kag impormasyon sa tindahan. Ginmando naman sa Department of Health o DOH ang pagpatuman sa price freeze sa mga bulong kay iban pa nga medical supplies sa mga lugar nga apektado sa paglupok sang Bulkan Taal. Sa ginpagawa nga memorandum, ginmanduan ni Health Secretary Francisco Duque III ang tanan nga mga chief of hospitals kag iban pa nga concerned units nga magpatuman sang price freeze sa mga bulong. Inibangod sigurado ang pagkinahanglan sang bulong sa mga lugar nga nalitan sang kalamidad tugas sang paglupok sang Bulkan Taal. Sa ginpagawa nga listahan sang DOH, sakop sang price freeze ang mga bulong sa analgesics, anti-allergics, anti-convulsants, antidotes, antibiotics, antibacterial agents, antifungals, antivirals, cardiovascular medicines kag madamo nga iban pa. Sakop man sang price freeze ang mga medical supplies kaangay sang face masks. Nanawagan naman si Mayor Eric Africa nga bukas ang Lipa, Batangas para sa iban pang evacuees nga nagakinanglan sang temporaryo nga maestaran. Sunod sa alkalde, madamo nga eskwelahan ang mahimo pang gamiton bilang evacuation center. Kaghanda man ang pila ka pribado nga mga eskwelahan para magbulig sa mga residente sa Batangas. Dugang pa ni Africa, maayo ang sitwasyon sa Lipa, sumuman ang 4,000 nga ma-evacuees nga nagapabilin sa evacuation centers. Ginpahayag pa sang alkalde nga swerte ang Lipa bangod madamo sa nag-abot nga bulig halin sa gobyerno kag mga pribado nga sektor. Ginaprobahan naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon nga wala sang tao nga magpuyo sa Taal Volcano Island pila ka adlaw matapos naglupok ang bulkan. Sunod kay Interior Secretary Eduardo Anyo, ginaprobahan ni Duterte ang rekomendasyon samtang nagapadayon ang pagbulig sang gobyerno sa mga lugar nga tuman nga nahalitan. Ginpathag ni Anyo mangin gradual ang pagpatuman sang sininga plano tubtob nga napreparar na ang sailuhan sa mga residente. Si Defense Secretary Delphine Lorenzana ang una nga nagsuwestyon nga ideklarar ang Taal Volcano Island bilang no man's island. Sunod kay Lorenzana, hindi na dapat pagpabalikon ang mga tao sa lugar bangod kung may matabo pa nga paglupok sa bulkan sa ulihi, tanan nga tao sa isla ang mapatay. Nagpahanumdom si Duterte sa mga evacuees nga nagbiya sa ilang mga balay nga hindi anay magbalik bangod makabig pa nga delikado ang lugar. Ginaduso naman sang duha ka mga senador nga dapat magtukod gid sang permanente nga evacuation center sa kada banwa, syudad kag probinsya sa Pilipinas.
Sunod kay Senador Sherwin Gatchalian, ini ang mangin sabat nga masamig na pangatubang sa mga evacuees nga problema sa tiyon nga may mga kalamidad, lagim na ang problema sa pagginutok kag kakulang sang mga pasilidad. Sa atong Hulyo tuig 2019 sa nag-file si Gatchalian sa Senate Bill number 747 o kung pagtukod sang evacuation centers sa kada lugar. Ginpahatag ni Gatchalian, ang kakulang sang evacuation centers ang makahatag sang problema sa mga estudyante kag manunudlo, bangod nga ang mga bulutuan ang masami ginausar nga temporary shelters sa mga biktima sang kalamidad. Sunod naman kay Senador Bongo, importante nga magtukod ang gobyerno sang permanente nga evacuation center sa bilog nga pungsod para masiguro ang safety sa mga Pinoy sa tiyon sang natural calamities kag iban pa nga mga kalamidad. Sa iban nga balita nasyonal, ginpahayag sang Malacañang nga dako ang impact sa desisyon sa abogado nga si Jude Savio nga nag-withdraw sa ang iya ginpasaka nga kaso bato kay Presidente Rodrigo Duterte sa kampanya sa administrasyon sa iligal nga droga kag ginalegar nagakatabo nga extrajudicial killings. Ini ang reaksyon ni Presidential Spokesman Salvador Panelo matapos ginpahayag sa International Criminal Court o ICC nga hindi maapektuhan ang nagapaday nga preliminary examination angot sa kaso. Sunod kay Panelo, dapat magbugtaw na ang ICC kag untatan ang ilang handom nga pukanon ang liderato ni Duterte. Magapagawa kung magapapanaog sa executive order si Presidente Rodrigo Duterte sa masunod nga cabinet meeting para mas mapadasig pagid ang transaksyon sa gobyerno. Ginimo sa Presidente ang pahayag sa situation briefing sa Batangas matapos ang paglupok sang Bulkan Taal. Ginmando sa Presidente kay Budget Secretary Wendell Avisado nga padasigo na pag-release ang pondo para sa napektuhan sa paglupok sang bulkan. Sunod kay Duterte, hindi na dapat pagpungkuan ang mga papeles kag pangayuan sang tuman kadamo nga requirement. O kung ipagi pa sa nagkalaylain nga opisina, mas maayo suno kay Duterte nga i-release ang pondo sa sunod lamang sang isa o kung duha ka adlaw kag para malikawan ang korupsyon sa pondo. Sa katapusan nga balita nasyonal, naluwas ang militar ang isa ka Indonesian national ginabduct sa ang Abu Sayyaf Group o kun ASG sa bisinidad sa barangay Bato-Bato, Indanan, Sulu. Nakilala ang naluwas nga bihag nga si Muhammad Farhan. Naibaluan nga nagpatigayon sa Special Intelligence Operation ang mga tinawos sa Intelligence Task Group Calder sa militar nga nagresulta sa pagkaluwas sang biktima. Gilayon, gindala ang naluwas ng Indonesia National sa Camp Teodolfo Bautista Hospital sa Hulu, Sulu. Agod ini ang ma-check up. Si Farhan ang kaupod o kung may kaupod, ang duha pa kagin-kidnap sa mga ginadahan ASG sa Lahad, Dato, Sabah, Malaysia sa tong Setyembre 23, 2019. Nauna nga naluwas ng militar ang makaupdanan sini nga sanday Maharudin Lonani kag Samyon bin Maniwi sa tong Desyembre sang nakaligad nga tuig. Action Radio Philippines Standard Time na 7:28 sa ato naman habon pampaligo ang Santon Plus Herbal Soap amuning aton nga ginarekomendar sa inyo. Habon ini nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical nga gamit gani nga safe kaayo nga gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap makapaputi sang imo nga panit, makapakinis sang imo nga kutis kag bisan ang mga pikas-pikas sa imo guyabla kag punggod, mahatagan sang alibyo sang Santon Plus Herbal Soap. So sa aton habon pampaligo, diri kita sa Santon Plus Herbal Soap. Ang pwede na ma-deliver sa inyong balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na bulayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina bangon posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani gyud ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinluan ang inyong colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sa Super Fiber. Super Fiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ikombina ng pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Mga prosecutor para sa Trump impeachment, ginpakilala na. Samtang Luis Manzano, ginakusahan nga nagpamintaha sa pagpamaligya sang face mask. Kakaroon sa atong balita espesyal, mga manami nga i-negosyo karon nga 2020. Ang mga balita, kung nagduga natin nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
Ti alamon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Sino man ang alkaline nga vitamin C sa problema naton sa allergies, may mataas sining antihistamine properties. Ginapanubo ang histamine level sa inyong alawas para mag-control ang allergies. Sa mga pilas nga daw kadugay mag-ayo, magkato-katro sa inyong panit, mag-mighty C na ang alkaline nga vitamin C, manami ini sa tanan nga sa isang skin diseases. Para sa mas epektibo pagin nga kombinasyon, mag-inom kita sang Mighty C, kag Santon Plus Herbal Capsule nga pwede na ma-deliver sa inyo balay paagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 7:34. Kag sa ito naman nga Balita International, ginpagwa na sang Democrats sa US House of Representatives ang 7 ka miyembro nga magapanguna sa impeachment trial ni US President Donald Trump. Pagapangunahan ini ni Adam Schiff, ang chairman sa House Intelligence Committee, ang prosecutors sa among impeachment trial. Si Schiff ang nanguna nga House of Impeachment Investigation sa pagpakikistorya ni Trump sa presidente sang Ukraine para imbestigahan o kung pa-imbestigahan si US Vice President Joe Biden. Makaupo ni Schiff sanday Judiciary Chair Jerry Nadler,
Representative Hakeem Jeffries, Representative Jason Crow, Representative Val Demings, Representative Zoe Lofgren, kag Representative Sylvia Garcia. Ginpahag naman ni House Speaker Nancy Pelosi nga napilian ang mag-amo nga mga prosecutor sa ilabilidad nga makahimo sang epektibo nga kaso. Sa balita sa patag sang pagnegosyo. Bago sang asphalt gikan sa Taal Volcano, nabutang karon sa alang-alang kag risgo ang mga kasapatan sa Calabarzon area kag mahimo nga makaapekto sa supply sang food products pareho sang manok, baboy kag isda. Kag mahimo magsaka man ang presyo sa pungso kung na damnag pa sining tuig, suno ini sa isa ka ekonomista. Halin sa 2.5% year-on-year inflation rate sa December, ang ekonomista nga si June Trinidad nagpahayag nga ang Pilipinas mahimo magbukas ang tuig nga may year-on-year inflation rate nga 3% ukon masobra pa sa bulan sang Enero. Samtang wala pa estimate ang total nga kalitan sa negosyo, private property kag public infrastructure bangod sang sining kalamidad, ginpahayag ni Trinidad nga ang macroeconomic downside nga risgo sa sining natural disaster mahimo may impact ini sa inflation. Nagakabalaka sila nga ang paglupok sang taal mahimo nga magbutang sang pressure sa presyo sang pagkaon ukon sa presyo sa mga kasapatan ilagbi na ang manok kag baboy sumuman ang supply sang isda. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang dolyar karon may baylo nga 50 pesos kag 77 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, ari naman subong ang panibag-o naman subong nga hangkat gidya kay Luis Manzano. Kay man action boy, di ba uso magitsubong ang pagmahal bala sa mga face mask bala action boy. Overpriced tigin man dura ang DOH di ba nga mag-price freeze na to sila. Damo gid nagpamintaha. Oo, ang normal na lang nga mask nga tag duha lang nagay ka piso or tag piso lang na di ba kay damo-damo na sa hindi man tag piso sa mga sa isa ka box. Tag lima. Ang basta tag lima nang baligya kung isa-isa pero kung baklon mo isa ka box do ang equivalent do tag piso na lang, duha ka piso na. Teta pila na tag 33. Ha? Tag 35 amo na yung Di ka baligyan na ito. mabintahuso klase nga mga negosyante, no? Yes, puwerte. Muna iba naton nga mga Pinoy bla, muna ginagabagabaan na lang kita kung kay isa kay. Gani man. Kung bara naton pamintaha bla ara sa kalamidad tapos pamintaha kay mo ya. Na. Imbes nga kung ako gani kung damo ko face mask pang donate mo Pangatag patan mo na lang, pangatag mo kay Pero Baligya mo actually, ya mahal? Gani man. Pero actually, ang normal lang nga face mask, hindi na gani recommended with Action Boy Kay At least N95. Oo, Ang N95 mas damo na do siya. cover, gina siya Action Boy. Kag damo na siya. Oo, Ang damo. N95 guro pilang bilis naman mga sobra 100 guro sa regular. Sa regular. Sa regular. Pero may man to Action Boy. Depende guro sa brand, no? Kaya meron ko tag 35 lang yan. Oh, pero ginabaligya tag 500. Oo, nag 200. Amo na sa at least ang N95 kuno mo. Nga mas. Namak mo na nga pamintahan, no? Daw kasubo bla pamatian. Kano na si Luis Manzano. Si Lucky ano na ya? Kaya nag-post siya sa kaya may ginabaligya siya nga mask naman niya. Meron man siya ya. Nang ang ginatawag niya Cambridge masks. Do ka gini siya kuno Action Boy mong 100% gidya kuno nga ginaano ya filter ang airborne particles bala. Particular na ang ang ash. to lang ipakita ko si mga gina do may ano pati sa kilid. Oo, kita ko to. Di ba? Damo nag-react nga mga nga mga netizen nga bali nag-take advantage kapag gidya nga amo ng presyo katag 690. 690. Well, amo mang gina-Action Boy sa iya supplier 15 weeks ago pa ang why pang lupok sa bulkan? Oo. Ang tawag mo nag-Action Boy, N99 Cambridge mask. Kaya mas mataas sila sa N95. Yes, so N99, no? So 690. O 690. Tinang negosyo si Lucky. Oo, do may amo na siya bala nag-post. Ay, comment ang mga netizen. Di siya man yan, di ka pugong. Kasi ginasabat ni Action Boy yung mga bashers, Action Boy, di ba? Do kababaan, may daan siya. May ginhambalan siya Action Boy nga, ate, 15 weeks ago yun ang presyo ng N99 Cambridge mask. Kamaya, yan talaga presyo globally. Tinaasan ba namin dahil sa pagsabog ng bulkan? Hambaya pa Action Boy, mas marami na po ata kayong abo sa utak po. Ay, kala. Mas marami kayong abo sa utak. Di, mas marami ko nung abo sang sa iya ko nung utok. Kala, Action Boy, no? Ano mo naman, wala ka na utok, abo na lang. Tapan mo guro ka. May utok ka man, mas damong abo. No? Isa-isa yung ganyan pa-replyan Action Boy, ginapatulan niya, gidya. Tigaling kay, kung ano man Action Boy, kung
sa tuod lamang gid, ti business niya man niya mong iya man niya. Pero dugay na sa ka-business na. Oo, dugay naman hindi siya. nga subong lang. Oo. Basig nating business na sa tungkol nga damo ka kinanglan. Ay, hindi man guro That's one form of kay may komentahan. impamangkot yun na yung supplier 15 weeks ago. Ti may gano gid man siya sa amo sinaguro. Nabligya man sigli face mask. Oo. Usually din lagi nabligya na. Kaya ka mahal gid. Oh, gani man. Di abot lang ko, di ba siguro sa mga riders. Kaya mga riders gamit man Action Boy mang, di ba? Posible. Oo. Tiyan mo na guro Hindi sa pwede nga mamakal to sa face mask panghatag. Dahil mo Gani sa kwarta. Maligyo. Pagin saya. Pagin Ay, mahatagin lang na. Oo. Parang lang kay Angel. Oo. Ang totoong darna naman. Oo, hindi Tama lang. naman to nagdayaw kay Angel. Kaya, Hindi pwede nga amo daw. na kung hindi sila mag-bout nga do Action Boy. Oo, kasi Angel ya daw ka palatag. Sila kaya palabaligya. Palabaligya. Palabaligya si Action Boy. Hindi ka sila. Tiya do, okay Sa na kada mo sa kwarta mo, inegosyo mo pag why man, iya man ang negosyo mo. Iya man na iya. Pero galing. Pero hindi pwede nga daw nag-donate ka. Do ay iway ana yung negosyo. Kaya damo ang kwarta, di ba? Or Tapila man lang face mask o nga. sige mo, at sige lang ko din negosyo, pero mahatag ko ya muni. Sa mga face mask. Butang ko mahatag ko yung mga 300 ka face mask. Pilagin na man. Oo, correct, di ba? Pilagin na. 300 ka face mask. Samtang kabaligya pero ka. ang hindi amo na ako mahatag, pero ang iban siniya tibaklon yun na. Oo. Daw na Dahil mas mayo patani. Wala ya kaging ko ang marketing manager mo, no? Correct. Amo na tani Financial manager. Amo na tani. Ay, amo na. Bunga. Sige, balita sa sports. Padayon gyapon ang Dibuenas sang Utah Jazz ang nakarecord sa ikanapulo nga sunod-sunod nga pagdaog sang ilagid lang paso ang Brooklyn Nets sa scoring 118-107 na tupungan na ni Joe Ingles ang career high nga 27 points samtang si Rudy Gobert naman ang napasulod sang 22 puntos kag 18 ka rebounds. Nagbalik man si Donovan Mitchell sa one-game absence bangod sang iyas ni nga masakit. Apa naka-record sang 25 puntos sa rin 14 diri ang sa fourth quarter. Wala man nagpaulihi si Bojan Bogdanovic nga may 18 puntos para sa Jazz. Ang Nets naman ang magabisita sa Philadelphia 76ers sa Webes samtang sunod nga kontrahon sa Jazz ang Orleans Pelicans sa Biyernes kag bagabantay naman ang paghambang sa number 1 pick nga si Zion Williamson. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy. May energy ka pa, Action Boy. Ay, kakadula. Ay, very good. Ako ganiya, bisan ginasiburo ni Action Boy, may energy na gyapon niya. Good. Pure energy. Si Gary V, si Gary V ka. Di ba? Pure energy. Wala na sang halo Wala nga. dagta. Ha? Wala dagta. Yes, Wala sang wala lamod. dagta, kag wala sang mancha. Wala lamod. Pamulitika. Ayaw mo na. Ay, speaking of pamulitika, ano nga upcoming ang mga pamulitika nga trending sa Action Boy? Elections ng Negros Press Club. Yes. Sa Sabado. Sa Sabado na Action sa Boy. mga kuha naton dira mga ano pa mga colleagues sa media sa kag miyembro sa Negros Press Club ang aton eleksyon sa Sabado. Pero may General Assembly Action Boy no 1 p.m. May General Assembly gina sa before the election. Correct. Kaya mapili kita sa bago naman ng mga opisyales sa Negros Press Club. Yes, the oldest press club in the country. Wow. Diba? Pila lagi ka years, Action Boy? 84 na. 84th year na isang Negros Press Club. Fairness, no? Pwerte. Kahit 1936 mo. Oo. Grabe. Fairness, no? Grabe. So, mo siyang pinakauna nga Press Club sa bilog nga Philippines. Correct. Saturday. It's a date. Yes, it's a day. Correct. So, sige, Action Boy. So, subong adlaw, ato na nga balita special, aton pag-istoryahan. Ari ba lang mga manaming nga negosyo subong nga 2020. Hambagay niya dapat subong Based on? Ha? Based on ano na? Basta ano talaga kayo sari-sari, Action Boy. Okay? Nabi ko, base naman sa kung ano ang year of the amunabla. Hindi. Para natin, kung year of the rat, subong base kung ang... Ilagay mo yung negosyo. Negosyo mo, mga kung ano pamatay sing laga. Na? Ay, hindi mo. Kay year of ilaga. Ganito, tapos mamatyon mo sila, ya. Dapat, hindi lang inyo sa imo. Dapat na buha lang ilaga sa inyo. Ay, wala tayo ilaga sa mo niya. So clean. Diba? Tanga.
Ha? Tanga. Mayara man sometimes. Sometimes. Duga visit-visit man sila action boy. Kinabay-labay lang. Pero hindi gid sila nga do pet ko sila bala. Kay maradan bala action boy kadtuan mo do pet gid nilang tanga no. Daw colony. Ayaw mo na. Grabe, duga tililipon sila. Ganda gari yun ang mga Tapos tanga. categorize na siya from gagmay to super lagko na. Gari yun ang mga pamilya sa tanga. So ano tawag sina? Colony gani. Abi ko Tanga Nation. Kaya ka daw, sila mga tindo ka nation. Kaya ko. Dala na tas nag-ista sa balay. Una. So, ari una action boy, nga pwede mo gid inegosyo action. Bisan ikaw action boy, pwede giniya. Time lang gid nimo action man kinanglan. Ano na siya? Ang vlog. Libro naman. Ha? Libro naman. Hindi Ang vlogging kag vlogging. Okay. Ang vlogging mo action boy, kaya do ka article lang nga masalat kaya mong ang vlogging dan may video gid siya. So namin ni siya kuno action boy, hindi lang nga do lingaw-lingaw ka action boy ha. Pero may ara gid action boy tao nga angayan sini. Meron man do hindi gid angayan you know. So mo na nga meron na yang mga sobra na isa ka tuig ang yang vlog ya. 2 pa lang ang iya. Subscriber ka sad. Kasi hindi siya active. Hindi siya active. Kaya kung active ka, dito mamatamat, damoy mas subscribers mo. Kag kung sa type man sa imong ina-vlog ang content, bala action content, boy. Kaya kisa kung wala, malang pulos ka ni. Di ba do ka, ayun naman. Pero meron action boy, kinsa nga do ka, may sense imo nga pag-vlog. Pero kay hindi maka-relate ang iban balahaw. Hindi maka-ano sila. Kaya gusto nila. Amo na nga bisan sobra na isa ka tuig imong nga post. Tulan Japan yung mga subscribers. Pero tapos paraffol ka dayon. Para amo na actually ginahimo sa mga vlogger. Nagaparaffol na sila kung anong pinaka-latest sa mga phone. May mga datis ng mga vlogger actually. Kay amo man ang way nga gadamo ilang nga subscribers mong paparaffol po tayo no na. Kaya mo na ako wala lang like wala pa ko nagparaffol. Para mag-vlog ka, para sa ako magtanaw kasi di ko na ma-subscribe. Sa YouTube kung sa YouTube kagalantaw, mayroon da sa kilid action boy, samtang galantaw ka, may red na da sa box sa kilid nga subscribe. Why ka man maklik ka man lang, why man bayad? Lang, wala na siya bayad. Do ka para kung mag-YouTube ka balaga notify si mo. Okay. Nag-upload naman siya sang video. Correct. Sige. Kagda ang mas damo kwarta sa YouTube action boy. Sang sa iban nga mga outlet. Okay. Sige. Next action boy, Sari-Sari Store. Hindi ganyan madulay, action boy. Kaya kung wala na unod ang Sari-Sari Store, ano na gani? Sira-Sira Store. Perfect. Store magyapon. Importante may store. Sira-Sira Store. Hindi, kung may unod pa, Sari-Sari Store. Kung wala na unod, Sira-Sira Store. Correct. So, bakal ka naman, man bukas naman doon nakaulam ka ng store ko. Sari-Sari Store naman siya. So, ano man, kung ang turko hindi pa kaagi, Sira-Sira Store anay. Kung makagi ng turko, Sari-Sari Store naman. Diba? Pero pilion, Black Show, imo patindugan sa Sari-Sari Store mo, make sure mo mga daw may tao, mamla tao. Hindi kasi daw tinago, Black Show. Hindi, pariyo na, mapatindog ka na sa Sari-Sari Store mo, doon mga sa isa lang na kabluki, doon 5 kamuya ka Sari-Sari Store. Gasundan na, action boy. Kaya mo na lang mga Pinoy, no? Kung ano ganun negosyo, ito na Mayo, ito, maamuman ta na abla. Maluto, ta sudan, hindi luto man to. Dito ka bakal sa sudan, luto man ta. Dito mo na bla, hindi mo ngita na bla sang lain man nga negosyo bla. Lugod bala, di ba? Okay, why pa na iya. Pag ako panos. Di ba? Oo. Ang lugod yung ako panos, bisan pila pa nakatuig. Di bla, amo na sa mga Pinoy mo patindog tiyanggi to da, nagdamo bakal tindog mo sa tiyanggi. Ang pagtong tindog mo tiyanggi, so kung na bakal puro sa tiyanggi. Arab la isa lang ka ulot bala nga balay ang tiyanggi naman. Sa tiyanggi naman. Damo tiyanggi. Dito ka action boy, do ka hindi support sa imo nga isig ka pareho. Kung naganegosyo siya sa Sari-Sari Store, imo lugod na lang, no? Lugod na lang. Tapos, butangan mo sa sang pwede na sa mapa-register sa Securities Exchange Commission. Hindi, gid. Kung imo lugod, yun yun. Ipa sa Philippine Patent Office. Mo gid na ipa-patent mo gid siya nga, imo na yan. Grabe, no? Imo na yung produkto, gid ang lugod. Tapos, libod ka lang yan, Tapos sa bag, magluwas nga may pwesto ka, malibod ka pag libod ka gid kay parang kabalos lang kabligya ka lugod, tapos maglibod ka no singgit mo. Lugod lang ano ni singgit, singgit ka sa paypay na kag basurahan kay lugod dala mo. Diba? Lugod. Dawa na.
Lugod. Di ba? Una. Kalain na siyang lugod. Lugod mo da. Lugod ka mo da. Lugod. Tapos Kalain. pa-ads kagid ko magligya ka lugod. Ah, grabe ba? Kung ano na, kung Kung dako mag- na gurang ako niya, ano, action boy. Ano pag dakos na ko yung pa-ads? Ha? Amo na ka dako madako sa akin mapa-ads ka. Ah, para wala. magdako. Ikaw lang ang ads mo ko galingon. Para magpakuan siya, para magdako siya. May advertisement sige, ka. kung mabaligya ako lugod, ano kasi Sa mga ano bing pa-advertise, ano bing pa-endorse mga kasi mo. linyada mo na dahil. Ikaw, ako lugod baligya. Ako mapanood. Ikaw na yan, ikaw client, ikaw na yan kung ano gusto mo i-hambal. Sa mga konting- kalakala nga daw hindi makakasumo na. Pampakakasakini. Di ba? Pwede na siguro. Di ba? Lugod. Kaya Hindi ka na dahil makakuha man, hindi ka na Sang lugod. asang lugod. Hindi, maligya ka lang lugod, kaya ako supplier. Piyo, hindi mo na pawaan sa suba naman da sa may ano, ay. May suba ang panokoy. Oo eh. Ati sa suba sang panokoy. Hindi, lugod yan. Away na lugod sa suba sang panokoy. Lugod ka dyan. Kaya parang lugod gani ulaga ka panos. Kag kinanglan gini So, mo nang imo gina-suggest? Yes. Amo na siya akong suggest nga lugod. Para just in case nga, i-close mo pila pa da ka years ang lugod ara siya. Ara, gyapon siya. Bisan magsira kaya, may manuktok na may lugod ka na. Pero hindi lang siya silingan action boy nga bato, di ba may Kaya sipon mo gani. Tawag ka, blasang lugod. Puro ka. Sipon mo gani, yung mga lufa, bla na. Nga sa mga malls, sa mga... Mahal-mahal na Mahal niya. man na, mga lufa, Sure. di ba? Actually, lufa, ginalugod man lang na. Amo na gani. Tingin mo yung bato, gid. May bato. Tanang di action boy. May Tanang klase sang lugod. Yes. Ano tada? Ilugod mo, ilugod ko, ilugod nating lahat. Amo na. Di ba? Amo na ako niya. Tagline. Tagline na. Ikalain. Correct man? Agree ka Tapos man? meron ka pa na yung ikuha na ibisita lang ang Facebook page mo. Sa lugod.com na. lugod.com.ph. Sige. Sige. Paimuan, tanasang namin. At least may tagline ako. Kulang na lang ang ngalan. Ilugod mo. Ilugod ko, ilugod nating lahat. Lugod. Kalay. Ako na may advertise sa radyo ako, no? Gusto ko ikaw, ginawa mo voice over, ya. Gusto ko ikaw mo voice over sina. Sige ba? Pero ang lugod ni Dorel. Ala. Mabakal. Mabakal sa una. Sa address na yun. Tapos may tagline ka dan. Ilugod mo, ilugod ko. Ilugod nating lahat. Lugod. Karakwan? Ala ka na. At least ang business plan ito lang doon. Tama, dayon. Ano nagamat-amat. Basta ikaw maligya, ako ma-supplier. Sige, wala problema na. O pwede man, ikaw bitbit, ako singgit. Akala, God! Ikaw singgit mo sa'yo. Kung hindi na ako paos mayo, para, di ba, at least. Correct man? Dahil ano na, dahil? So, lugod! Kala. Wala ka ba? So, next action boy, ang last na gili, buy and sell. Nabi mo na siya, kung kabalo ka lang, no? Kabalo Diba? ka lang. Mo, bala Usually sa salakyan. Ano sa action boy? Usually sa salakyan siya, ang mga buy and sell. Galing kay dako ang kapital man ang kinahanglan, no? Gisa gani, away man lang. Okay man, gisa galing kay nakapitalan, gina sa kay, kung kaysa, ng mga para sa salakyan, ginabakal, gina sang negosyo, tapos ginalibot na nila yan. Nga mo nang ginagamit nila ang salakyan, hasta mabakal naman. Correct. Tiga lang nga, dugol-dugol ni sa gili, salakyan man, kaya galing ka buy and sell. Meron man iba nga, ano pag yan iba niya ginabay and sell action boy, magluwas sa salakyan. Mga lugod. lugod. Talakas ang lugod ba? Ito hindi kita na mabakal ba si Sir Medina kung sang lugod in fairness. Meron may customer ka na. May nagpa-reserve na isa ka set sang lugod. Kaya may isa-isari mong may lugod for face, lugod for ano tawag ni? Sa likod, yeah. Lugod for back. Ano siya nga, lugod for face, lugod for back, lugod for front, lugod for butt na lang. Doon ka namin man. Bat lugod. For your bat. Talaka. So, wala siya action boy. Ang pinaka pwede, tagid i-business sa mga 2020. Kaya sa tanan to, namian mo giguro, feeling ko ang ano. Lugod. Ang itong lugod. Diba? Kaya pwede man vlog ni action boy, mga photo booths. Kung hilig ka sa picture-picture. Namin man na siya. Wala man nagkakapanos. Yung kay maintenance lang sa iyong camera. Pero ang pinaka-best gid siya is lugod gid siya. Ang magiging pinaka-well-recommended ni action boy and action Darrell. Lugod for life. Lugod mo, lugod ko, ilugod natin lahat. Lugod. Di ba?
Correct. Very nice sa atong tagline. I'm so Yan. proud, Gid Action Boy. Very sige. creative sa aton nga mga minds. Perfect. Perfect. Good morning kay Migo ko Ernie Earl Bailon, Engineer Ernie Earl Bailon, Ruben Dugarta, kay Winnie May, Kagawad Adora Abalahon, kag Fatima Catalbas, May Cautivar Duhenio, Remia Garcia, good morning. Mona Carmona, kay Migo naton Leo Manzan Bentinganan, kay Ronald Ian Diliomes Everante, Jean Buerum, classmate yun, good morning. Kag Kyle Heva, Mayong Agaman, Larry Villaflor, good morning say mo sa kay Migo naton Larry Villaflor. Neil Centeneo, Maybel Morin, ako na nabasa. Niway ka nagapang-greet da? Kay Basti Gergen, good morning Action Boy and Action Dorel. More power, gigli ako ng Action Boy. Kay Nel, ano na nga naman? Centeneo. Nabasa ko Kay na. Dor Cabatu. Ay, nami ko na sa ako niya dress. Thank you so much. Main Mendoza, gigli na ko siya sa ako. Thank you so much, Gindela. Kay Mabel Morin, Kay, ay, nabasa mo na Action Boy. Sila ni Inday Blaza. Carby Villanueva. Okay. Sige. Happy birthday sa tanan nga may birthday subong adlaw. Kag sa tanan man nga mga VPA sa Bacolod City Parole and Probation Office number 1. Good morning, ano halin kay Dan De Los Santos. Meeting kita karon ha? Alright. Sige. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Art Tayhopon, ang inyo naman rin news team. Action Dorel Cabatu. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.